Wani pa kayo. Madali ninyo sa kalanggan. Hawain ninyo ang pagbalik ni Johnny Tango. Ako ni. Gani, ano ba nga isda ang hindi ka balo maglangoy? Patay nga isda. Ano nga pispis ang hindi ka balo maglupad? Patay nga pispis eh. Ano nga taong hindi ka balo maminsar? Patay nga tao. Hoy, Gani, ikaw na! Tanga! Dakila naman. Johnny Tango! Wala labot nga, ano pagit? Sugudi sa pagkadlaw ang inyong pagbugtaw. Agod mangin malipayon kamo sa bilog ninyo nga adlaw. Pamatii ang makahalamot na kabuhi kag pagpasimpalan ni Johnny Tango sa liwat niya nga pagbalik diri sa DYEC Action Radio Bacolod. Halin alas 4:30, tugtog alas 6 sa aga kada Domingo. Sa Bacolod, Action Radio! Dakila naman. Oras Action Radio Philippines Standard Time, alas 5:02 na sang aga. Good morning mga ka-aksyon. Welcome na sa atong pagpalayag subong aga, Johnny Tango rides again with Action Rad Salgado. Isa ka oras nga programa. Ya kita na naman na magapabukaw sa atong mga ka-aksyon nga may ara sa pagkaimuon nga importante subong adlaw. Kag may ara sa pagkakadtuan nga importante. O galing sa mga tao na nakabiyara sa pag-iibuon nga importante subong adlaw. Bangon na. Dakpa ng balde, habon ka mo, kag maligo. Dapat bago na mga ka-aksyon, ha? Let prove nga ang Filipino time, hindi iya permiya late, no? Dapat ibaguhon tayo ang definition sa Filipino time. Dapat always on time, di ba? Basi balaya ang imodra pagkatabuon nga tao, alas 5 siyang aga, alas 6 siyang aga, alas 7 siyang aga, mga ka-aksyon, magkakasakit sa dengue, ano? Yawon sa ulat sa ibo. So anyway, good morning sa mga vendors natin nga nagabantay na sa itong programa subong aga, Johnny Tango rides again. Kamay tanin mga ka-aksyon nga maging madako ang atong nga benta subong adlaw. Sumugman sa mga drivers natin, ano? Apisa na sa pagsaka sa presyo sa gatong. Kamay tanin nga magadamo man ang inyong mga pasahero, ha? Nagbabatak dira ang rentaman sa inyo ginamaneho dira nga sa lakyan. Kabay pa mga ka-aksyon. Anyway, sa itong programa Johnny Tango rides again. Subong adlaw, it's March 27, 2022. Mga ka-aksyon, pag-istoryahan na naman natin ang history Santo Anay. Ini sa mga ka-aksyon na tuig 1998. Kay ti, doon nangin viral sa mga nagliligat ng mga inadlaw. Hindi ba ko may ara sa kampanya, padamo-damo siyang attendees, no? Pinakabilog ang mga tao ang nagtambong. Pero wala ka mo kabalo mga ka-aksyon. Hindi may ara man siyang nagtambong. Pero gali kay, hindi man ko no mga taga-diri mo na balano. Kaya iban ko na ito, hindi man ko no mga botante na. So mga ka-aksyon na, anyway, ang pag-istoryahan natin March 27, tuig 1998, ini mga ka-aksyon na record sa history sa NBA, ang pinakadamo-damo nga tao nga nagtanaw o nagtambong sa isa kahampanga, ini sa tunga sa Chicago Bulls kag Atlanta Hawks. Nan. So muna mga ka-aksyon, kaya bati siyang una, tido, hindi masiling nato nga palangga sa mga Amerikano or even sa bilog na Pilipinas, ining hampang nga basketball. Ito depende ini sa nasyon mga ka-aksyon Pareha sa Mexico, ang ila palangga is ang boxing, di ba? That is why kadamo-damo sa mga tao nga dito sa puso ng Mexico, ang mga boksingero. Kada mag-introduce sa mga players, alin sa Mexico, di ba?
until such time na ini mga kaksugin palangga pa sa mga Pilipino. Ang siyempre nakaproduce man kita sa mga world champions. Wow! So anyway, kung kabudra may aral sa mga greetings mga kaksyon, na komentor lang kabudra ko sila ang atong pagabasahon sa hindi madugay, ha? And of course, do not forget to like and share ang atong programa Johnny Tango Rides Again. Ay gali sa kay ng Regina Villarosa, ha? Good morning! Kagapon nakita ko si Nung Henrich, ha? Upod kami, ha? Ang siyempre ginatami ang manaton sa isa kabayong aga, ha? Ang mapisan kag mamiduligon nga kapitan sa Barangay Estefania, Cap Jerry Tingsona. Tulog pa ni Guro si Cap, ha? Ang siyempre sa kay Kagawad Mario Tomaro nga nagapamati man sa aton. Gawad! Morning! Ang siyempre sa kay Kagawad Ben Kadagat, Kagawad Gary Itchao, sa tanan nga mga kagawad sa Barangay Estefania nagapamati sa itong programa. Isa ka ba yung aga sa inyo? So anyway mga kaksyon, March 27 na ginambal ta kagina 1998, madamo-damo sa mga tao ang nagtanaw dito iya sa basketball. Damo-damo gid mga kaksyon So butong ginambal ta kagaina sa Estados Unidos, ang hampang nga basketball sang una ang wala gid ginatagaan sa mga Amerikano sang tiyempo para ini ang tan-awon. Barato na ang tickets mga kaksyon pero wala gyapon na gana magtan-aw ni mga Amerikano. Bakit? Kaya ang sikat anay sa ila amo iya ang Major League Baseball, National Football League kag National Hockey League. Amo na mga kaksyon, ang paborito iya sa mga Amerikano sa tuanay nga tan-awon. Medyo kamay isa to ka picture. So, anyway, mga ka-aksyon na muna, kaya syempre, tungod man sang influence man sa mga European countries na mahilig sila magampang sang football, di ba? Sa ila dito, football. Gintawag naman yung mga ka-aksyon sa sa Amerika, ini nga soccer. Pero hindi mga ka-aksyon, ang ginatumod na nga National Football League, ginabalang rugby nga hampang, di ba? Amo na nila yung paghangop dira, ano? So, ano man ang mga pag-insindi sang Europeans kag sa mga Amerikano, depende na sa inyo, ano? Basta amo na, dito iya sa Europe, at tawag sila football, di ba? Dito naman sa USA, soccer. Ang football sila, rugby, no? Lain na saya, ginahaboy-haboy, no? Mga touchdown na muna sa mga terms naman da. So muna, hasta sa tunga-tunga sa dekada 60 hasta 1970s mga kaaksyon, sa tiyempo nga nagsikat sa Bill Russell kag Wilt Chamberlain. Ini mga kaaksyon amat-amat na nga nagsikat ang hampang nga basketball kag madamo na sa mga Amerikano ang nagkanto dito sa venue para sa sinigahampang. Nagtanaw na sila mga kaaksyon sa basketball. So amo na, dekada 80 mas pagid nga nagsikat ang basketball sa pungsod ng Estados Unidos kag sa bilogban nga kalibutan tungod ara Sunday Magic Johnson sa Los Angeles Lakers kag Larry Bird sa Boston Celtics. Nagpadayon ang pagsikat, nagtaas ang rating kag nagdamo ang mga commercials kag sponsors tungod man mga kaaksyon sa kay Michael Jordan, sa kay MJ, sa makita niyo sa mga television o sa mga balita, mga kaaksyon, di ba? Di ba lang kasi sa buhay pa si Kobe Bryant, nagkakanto sa Pilipinas, di ba? Lagaw sa Asia, nag-tour. Ini sa mga kaaksyon para i-promote ang basketball sa mga nagkakalain-lain ng mga pungsod. Di ba? Di ko magkanto, dira iya ang star player. So muna mas pagid nga nanamian ini mga tao ina bala nagahanduman sila ka banging player man sa NBA pila ka adlaw. Tapos kaduan na sila sang ilang mga ginaidolo nga mga players. Mas pagid nga nagataas ang popularity sa basketball. And with that mga kaaksyon, nagadamo ang mga sponsors. Kaya bati mga kaaksyon nila negosyo, di ba? Negosyo nito. Magluwas sa mga energy drink, may mga sapatos, panay kag mga bayok, at pati mga cycling, mga kakson, di ba?
Kag syempre, gana endorso pa dabi sa imong paborito nga player, babe, how? Baklon mo gini. Makabakal ka bugas, dasun lang yun, unahon na ng sapatos. So, muna yung mga ka-aksyon, ang isa sa mga rason sa pag-promote sa mga star players ng NBA sa mga nagkakalain-lain nga pungsod. Labi na gid sa mga nasyon nga masiling ta mga ka-aksyon nga hindi sikat ining basketball. Pinapakadtuan ni sa mga sikat nga mga players. So sa itong bulan sa Marso mga ka-aksyon at tuig 1998, na-record sa history sa NBA ang pinakadamo nga tao nga nagtambong para magtanaw siyang hampang ini sa mga ka-aksyon sa regular season man o playoffs. Damo-damo gid sa mga tao nga nagkalaladto mga ka-aksyon Ini sa tunga sa Chicago Bulls kag Atlanta Hawks nga naglambot sa 62,046 ka mga tao ang nagtanaw. Dito ini siya ginihiwat mga ka-aksyon sa Georgia Dome. Ang isa sa mga rason sini kung nga nga damo sa mga tao ang nagtambong dito para magtanaw sang hampang sa tunga sa Chicago Bulls kag Atlanta Hawks mga ka-aksyon para makita ang ilang ginaidolo nga player nga si Michael Jordan. Kaya mati biskan tuod nga ang team mga home court mga ka-aksyon sa Atlanta Hawks hindi ka dyan madula nga madamo sa gihapon sa mga fans si Michael Jordan. Iti magluwas ang iya ka mga inabalang mga winning shots o tawag naton nga clutch shots mga ka-aksyon. Iya kasagad pa sa daan siya magdunk, di ba? So amo na biskan tuod ko na perdi ang Atlanta Hawks mga ka-aksyon madamog ito sa mga tao nga nagtanaw. Michael Jordan. Inabalang kadamo-damo sa mga tao dira ka nagtambong para kuntani nga mag-cheer ya sa team nga Atlanta Hawks ang ilagin singgit ya Michael Jordan. Mahuya man sa mga players sa Atlanta Hawks. MJ nga na singgit Scottie Pippen, Dennis Rodman. So muna mga ka-aksyon Drina masilig naton nga na-record ang pinakadamo-damo nga tao nga nagtanaw. So muna sa tuan ay ang Atlanta Hawks ang pirmi ginagamit sa ila mga hampang ining Omni Coliseum. Hasta nga ang team nagdesisyon mga ka-aksyon nga maghimo sa ila kaugalingon nga bag-o nga arena. Ang ila ulihi nga paggamit sa Omni Coliseum sa 1996 hasta 1997 seasons ng NBA. Kag duwa na maka-seasons sa venue sa Atlanta Falcons sa Georgia Dome. Kag dito na-record ang historical nga hampang sa NBA nga may pinakadamo-damo nga tumalanaw. Ang record ganing sa history sa NBA mga ka-aksyon ang napalas sang natabo ang 2010 NBA All-Star Game. Naka-record iniya sang 108,713 nga mga tumalanaw. Damo-damo pag hindi mga ka-aksyon mo. So imagine kung aton gin-mention kagaina 62,046 ka mga tao ang nagtanaw sa natabo ining pampang sa tunga sa Chicago Bulls kag Atlanta Hawks ini mga ka-aksyon ang sapawan pa o nalapawan. Imagine 108,713 ka mga tao ang nagtanaw. Damo-damo yan mo. Gali ka ideya mga ka-aksyon isa ini siya ka NBA All-Star Game. Buot silingon ang taran nga mga sagad nga mga players ng NBA ang naghampang sa isa ka lugar. Sa bagay ti All-Star mga ka-aksyon di makita na nilang ilang mga idols sa mga nagakalilain nga mga teams kumpara iya sa tunga lamang sa Chicago Bulls ng Atlanta Hawks. Di ang mga sagad na gindi ang mga players ng Atlanta Hawks. Kag mga sagad na mga players ng Chicago Bulls So diriya sa Atlanta
Hawks ng Chicago Bulls sa mga ka-action klaro kaayo nga ti ang ilang ginalagas diriya amo iya mga players sa Chicago Bulls. Unlike sa All-Star Game mga ka-action diriya tanan nga mga tawo nagkadtog niya kiti magluwas sa ilang gina-cheer nga team kag sa star players sa ilang nga team nga gina-cheer mga ka-action may gina-idolo mo sila nga mga star players sa iban nga teams na. So muna ang rason mga ka-aksyon kung nga damo man sa mga nagtanaw sa natabo ining 2010 NBA All-Star Game. Kag syempre mga ka-aksyon kung may ara siyang hampag syempre hindi kaya madula may ara sa ginatawag daton nga NBA All-Star Game MVP. Sa sining hampang mga ka-aksyon ginpirdi siyang East ang West kag ang nangin NBA All-Star MVP mga ka-aksyon wala sang liwan kundi si Dwayne Wade. Ini mga ka-aksyon 2010 NBA All-Star Game ang nangin All-Star MVP wala sang liwan kundi si Dwayne Wade sa Miami Heat. Kamanti, sino mga ka-aksyon, di ba? Si Dwayne Wade, actually, ara pa sa Miami Heat Kaya di, ara pa ang, 2010 na mga ka-aksyon 2010, amo na siya nga, opdala na sila, I guess, ni LeBron James, no? Kag, I guess, ari pa na diri si, doon ako na, ari pa si Shaquille O'Neal. I guess, wala na mga ka-aksyon, So, amo na mga ka-aksyon, ang aton nga history sa mga adlaw. Ini na-record sa history sa NBA ang pinakadamo nga tawo nga nagtanaw sa isa ka hampang ini sa tunga sa Chicago Bulls kag Atlanta Hawks. O sa diin mga ka-aksyon 62,046 ka mga tawo ang nagtanaw. Kag ginpierde sa Chicago Bulls ang Atlanta Hawks sa score nga 89-74. Anyway, mga ka-aksyon no kabudira may ana sa mga jokes. Ina pwede kayo padala diri sa aton i-PM lang sa aton na FB page. Red Salgado. Ang siyempre kabudira may ana sa gusto nga tamyawon sa mga aga diri sa aton nga programa. Magkomento lang kabudira sa aton nga Facebook Live. Diri sa Aksyon Radio Bacolod, Johnny Tango rides again. Ang hindi magkalipat mga ka-aksyon i-share ang aton nga programa sa mga adlaw. Alright? So ano yung mga ka-aksyon dira lang ka mo Magabalik kita matapos ang pila ka mga commercials. Alamin kung paano sumali sa Good morning mga ka-aksyon. Nagabalik kita sa aton nga programa Johnny Tango rides again. And this time magatamyaw kita sa aton nga mga viewers sa aton nga Facebook Live. Ang una dali nga nagkomento si Jonaline Ninial Decrepito. Good morning Johnny. Nagamonitor kami diri sa Ayungon, Valladolid. Leder de Quilia. Correct no? Or Lager de Quilia. Kag Karen Guzman. Nagapamati sa aton. Thank you so much, Jonaline Decrepito and Reggie Salgado. Mo pariente aga man nagbugtaw ho. Good morning, Red. Good morning man sa imo ng Reggie. Kag Alex Fuentes. Bayong aga action, Sir Red, and happy blessed Sunday sa imo. Say man sa imo, Sir Alex Fuentes Kag John Vicente. Hi, Sir. Good morning. Pakigreet lang family ko sa Himamaylan City. Barangay Carabalan, Family Vicente from John Vicente of Barangay Hagnaya, Hamindan Capiz. Salamat, good sir. Thank you so much. Alex Fuentes. Okay. Elvira Hilogo. Mayong aga, Action Red Salgado, watching from Firmville, Pahanukoy. Madamo ka salamat. Erlinda Salgado. Good morning, Red Salgado. Good morning sa imo man ng Erlinda. Tika, pangapi ka na dira. Pangapi na para madula ang katuyong nga ginabatsyag. Kag also isa man kamayong aga sa kay Jonaline Ninial Decrepito. Okay, good morning sa kay Otik Amilanan, Gamelong family kag Cabanero family sa Hinturilan.
Correct, no? Hinturilan, Valladolid. Okay, kay Manang Regina, aga managbugtaw. Thank you so much, ha. Kagpumuluyo sa Asyenda Elsa, Barangay Estefania, isa na kabayong aga sa inyo, ha. Kaysa kay Ma'am Vanessa Mayo, happy Saturday here. Action Red Salgado, watching your program in my car. Wow. I want to greet a happy birthday to my pogi nga nephew, Richie Alvarez of Germany, who is celebrating his birthday today. Thank you so much, Gid, Sir Red. God bless you always. Tanawa ang uban pa. Okay. Hindi. Kuha na siya may paguro continue ni. Okay. And keep safe. Greetings from Minnesota, USA. Thank you so much, Madam Vanessa Mayo. And Madam Yvonne Busher. Gapamati man sa ato nagatan-aw diri sa ating Facebook Live, like and sharing. Thank you so much, Madam Yvonne Busher kag Maricel. Are. Good morning sa kay Telma Piheda Emily Pederizo, si Bonga family kag sa Budugo family sa Hacienda Conchita Coscoluela, La Castellana, Barangay Sag-Ara. Madamo ka salamat. Franklin Tiloyo, mayong aga dira sa inyo. So anyway, mga ka-aksyon, di magkalipat magbilin sa reactions and of course comment sa aton nga Facebook Live diri sa aton nga Johnny Tango Rides Again. Magabalik kita, dira lang ka mo. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum, hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelist Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod. The Candidates Forum. Presyara tayo! Presyara! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight ka ang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Kag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi padiri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong alawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion.
Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usas ng gadgets kangay sing cellphone kag computer. Gani, iyaring tila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, Well, mga ka-action, nagabalik kita sa ating programa, Johnny Tango Rides Again. Isa ka oras ng programa, mga ka-action, nagkita mga pamukaw sa ating mga ka-action nga nagkatulog pa. Apa nga may ara sa kalantuan at may ara sa paghimuon nga importante sa mga adlaw. Bago nakabudira, ha? Eh, dapat na inong tanong yan. Dapat ang Filipino time, dapat yung always on time, di ba? Di kay always late nga. Anyway, sa mga ka-action makaupo dato na Action Marlon Hinovea sa pinakaulihid rin nga update sa syudad sa Bacolod kag probinsya sa Negros Occidental. Good morning, Action Marlon! Action na rin, good morning sa ato sa mga kakso, no? Ang patron sa mga proving din sa may area kay nga dalan sa Aranata. Sa kanyo mga action na rin, matrutaw, hay din ang dalal. Nakita natin action na rin, ang hangover balang subuan sa kampanya. Sa duwa sa mga grupo sa politika, daw ari pa, no? Ay iba action na rin nakita na doon. Ang ari pa ang ibang action na rin dinakuan, Bago pala kapuli, ano man? Anyway, isip na ulat kita sa kay Action Marlon Hinovea, ha? Binakita kita diri nga mga pictures ano nga kadamo-damo sa mga basura kuno nga naglinapta dira sa may Lacson nga area. Adun ako nakita mo na Action Marlon. Okay, so anyway, ga-contact pa kita sa kay Action Marlon Hinovea, ha. So muna mga ka-action, ang nangin mainit ka balita kagapon. Ining, di ba, Grand Rally sa duwa ka partido. Pula kag puti, di ba? Siya mo na, madamo-damo siyang crowd. Pagalik iti, abo na ang bali namin mga komento, man mga ka-aksyon nga ti, damo makuno sa crowd, ang problema kuno ti, mga kabataan kunong iban. Action Marlon? Action na rin, sa yes, mo, no? Amo nang nakita na toon, dari ka mga basura, bla. Yes, galinapta ko no, kag basip, amo naman na ang rason sang baha baladres Bacolod. Gani. One. Kasi sa may dalan, sang Arnett, kag Lacson Red, ang mga basura, no? Yes. Nakita toon, kanima doon. Kag ang mga minor pala toon Red, nga nakita na toon, at nag-content, ang iba na aga pa, no? Nakita natin, na agahan action na rin ang iban. Ang siguro, naglagaw pa niya, may nakita ka ba dira Action Marlon nga mga minor de edad until now, ara pa dira sa venue or naagahan nga amo na ba Action Marlon? Naagahan siguro action na rin bala pag puli. So, ano nang iban dira? Hubog Action Marlon? Anyway, na-disconnect naman si Action Marlon Hinovea, ha? Gina-try natin siya kakontakon liwat, siguro sa signal or basi bala sa battery, ano? So anyway, amo na mga ka-aksyon, sa liwat, ti ko nagkanto, kabadra sa Grand Rally, hindi kin magkalipat, sa ginatawag tabalaya nga, observe tagid ang physical distancing, di ba? Siyempre, pagsuksok dira sa aton nga face mask, kag mismo sa pag-sanitize dira iya sang aton nga kamot, kabati, o kita kapakot makaka-aksyon, ha? Kung sino dira ka aton nga makasalamuha,
Or pwede ba na gani nga likaw ka lang dira sa damo ka mga tao, palayo-layo ka lang pero galing kiti kung kaisa, makita mo dira ang imong crush, makita mo dira ang imong barkada, hindi ka makalikaw, hindi ka dira nga magpalapit, no? Kay do ka subo man na iyang may ara dira isang event pagkatapos palayo ka dira sa mga barkada mo. Basta mo lang mabinsara sila balaya do na higuan ka bala sa mga barkada mo. Do ka mo na mga ka-aksyon, ano? So, amo na ay isa sa mga rason na kung nga ang dapat hindi tagid pagkalipatan mga ka-aksyon hindi ginatawag natin nga pagsuksok sang face mask kag paghugas dira sa aton mga kamot. Kag syempre ang aton dira mga ka-aksyon nga pag-observe sa gitsaktong physical distancing na. Amo ng problema mga ka-aksyon kaisa makita ta dira katon nga crash bow. Nalipat na kita. So anyway, ano ba niya pagpati ta mga ka-aksyon pagpati ta bala iya sa politika. Mapula ka ba dira mga ka-aksyon o maputi ka ba dira mga ka-aksyon, importante nga pagkatapos sila sa eleksyon, mabalik man kita gihapon sa aton panimalainan. Diba kita tandara sa mga social media, ano? Nag-aaway siya amo ni, nag-aaway siya amo to, di ba? So dapat yung mga ka-aksyon, aksyon agad, wow. So anyway, amo na, kung ka isa, maglagaw ka lang dira, di ba kita mo dira crush mo, siyempre palapit ka, kasi nakita mo siya lagi sa ano. Pero dapat, kung ka mo dira magsakop sa imo ka crush, kasi dapat mapasikat ka sa iya, mapalapit ka sa luwag bala, ano. So dapat hindi mga ka-aksyon nga pagkaon matapos na may makaon dira ang pagkaon naging bakal ta. Tay may ara na sa ginatawag naton nga putos. Dapat ihaboy tagin sa insakto nga labuyan baw. No? Ina ba sunoddan sa aton nga tubig? Dumi na ginabuyan na ito kuno. So amo na mga ka-aksyon hindi ba lang sundan sa tubig ta ang empty bottle sa aton dira iyang mineral water ishoot tagid dira sa insakto nga labuyan. Ini mga plastic mga ka-aksyon masilay ka laman gamay malam nga plastic gamay malam nga plastic nga gisudlan sa ako nga sweet corn. Wow, sweet corn. Amo na gamay malam nga plastic kung pila ka mo dira kabilog nga nagaboy sa amo na kagabay nga plastic. Posible ina siya mga ka-aksyon nga magresulta sa baha. Di kung may baha naman gani mga ka-aksyon, ala, iba, sulta naman sa aton nga gobyerno. Amo na ko kaisa, ano? Wala sa insakto nga leader kay pag nagpungko ganing isa, masulon man. Remember mga ka-aksyon na kita nga mga tao, hindi man kita perpekto. Kag wala sang perpekto nga leader. Tandaan nyo na mga ka-aksyon na biskan gani computer kung kaisa nga kasala ano kung sala man ipasulod dan gamin yar magani ko kaisa nga balang matabaan ka gamit no ga overheat man ga kaguba siya di ba tao pa ihan kung nagakaguba mga ka-aksyon ang computer ang ila paayhan nga relasyon nyay. So mo na mga ka-aksyon ang dapat tagid nga halungan. So anyway, magabalik kita mga ka-aksyon sa aton nga ikaduha nga history nagaproblema gid ban sa na linya o sa signal aton nga upod si Action Marlon Hinovea. Kaya sini mga ka-aksyon March 27 tuig 1915 kabalo ka mga ka-aksyon ini tuig 1915 ang mga tao wala pa sang ideya sa mga ginatawag tabala nga typhoid fever, di ba? Pero sa mga 1800s, nagapasalamat kita mga ka-aksyon sa kay Louis Pasteur Kay tungod sa iya, ang natawag tabala nga sterilization, ano? Kaya mati siyang una, ang pag-inom sang gatas direct from the source. Hindi ba sila nga literal nga ang bata matiti, to sa didi siya nga kuhan sang baka,
Kaya naman lang, pagwaon dira ang gatas sa baka, kag ibutang dira sa, sa balde. Kag dira sa balde, mga kaaksona, kanduson lang dira ang gatas, kag painom sa bata. Nan! Ew! Yak! Amo na mga kaaksona, ang pagpadidi isang bata sa tuanay. So amo na, tungod sa kay Louis Pasteur, mga kaaksyon, dapat sterilize para mapatay dira ang bakterya. Naman kung ano dira ang ara nga bakterya sa gatas galing sa baka, posible ini mga kaaksyon nga magsulod ba to sa bata? Kag posible mabutang sa peligro ining kabuhi isang bata, mga kaaksyonan. Pasalamat kita ha sa kay Louis Pasteur. So muna may sterilization, maagi sa mainit. Pagtapos sa pabugnawan, mga kaaksyon, at least na-minimize dira or butang nato na napatay dira ang bakterya, di ba? Although may ara sa bakterya, pero ina mga kaaksyon na-minimize kumpara sa damo nga bakterya, nga posible ha nga mabutang sa peligro ang kabuhi isang bata nga magadidi sininan. So amo na kamat isang unang pagpati sa mga tao kung may ara gani isang nagamasakit, mga kaaksona, tungod ini isang mga aso nga ara sa kalangitan. Tungod na ina wala mga clouds ti amo na nga amo na kunong rason kun nga ang nagamasakit ang mga tao sa tuanay hasta nga nag-evolve na as day goes by na diskubrihan nga tungod ini sa mga microorganisms tungod man sang bakterya, mga kaaksyon. So ariya ang pag-istoryahan taya si Mary Malon. March 27 tuig 1915 ginaresto si Mary Malon tungod sang iya makalalaton nga masakit. Ini siya ang typhoid fever. Sugod 1900, mga kaaksyon, hasta 1907 ining si Mary Malon o kilala sa pangalan nga Typhoid Mary ang nag-obra sa 7 ka balay sa syudad sa New York City. Sa pagsugod sa iya karera tuig 1900, siya ang nag-obra sa Mamaroneck, New York. Kag sa sulod sang 2 ka semana nga iya pag-obra, madamo na sa mga tao ang nagmasakit sa typhoid fever. Pero ini mga kaaksyon una, sunod man sa ato mga historians around the world, wala pa nila mahibalaan sa tuana nga ini siya typhoid fever, di ba? Ang ila pagpati sa una doka ordinary lang kuno nga hilanat, di? Ano mo na pagpati sa mga tao sa tuanay. Hasta sa uli nga nakilalaan nila nga typhoid fever ini siya. Ngi. Nakangi sila dungan. Ngi. Sa pagsugod sa iya karera, mga kaaksyon, 1900, siya ang nag-obra sa Mamaroneck, New York. Amo tagin ang banta kagaina, ha? Kag tuig 1901, siya ang nagsaylo sa Manhattan. Kag ginhilanat, kag diarrhea, ang pamilya nga iya ginobrahan, upod na diriha ang labandera nga napatay man. Nag-obra man siya sa isa ka abogado, kag nagmasakit man ang 7 ka tawo nga upod nila sa balay. August, mga kaaksyon, o bulan sa Agosto tuig 1906, si Mary ang nakakuha sa posisyon sa Oyster Bay, Long Island. Sa 2 ka semana man niya nga pag-obra, pulo sa 11 ka pamilya ang naospital tungod sa typhoid fever. Nagsaylo ini sang obra kag amuman gihapon ang natabo upod man diriha ang banker na si Charles Henry Warren nga nagmasakit man ang iya nga pamilya. Suno sa investigasyon, mga kaaksyon, 51 ka mga tao, 51 ka mga tao ang iyan nalatnan, kag 3 diri ang napatay sa typhoid fever. Kag siya ang pinakauna nga tao sa puso ng Estados Unidos ang gitawag nila nga asymptomatic carrier sang typhoid fever. So, diri mga kaaksyon, kabanti siyang una, ang pagkabalo sa mga tao, especially 1800s, makalaton ka lang sa isa ka tao kung
kung ikaw yung nagamatsyag iti, isang masakit, di ba? Matata, symptomatic ka, no? May ara ka dira isang pagtulo sa imong kasip o nagaubo-ubo ka, taas ang temperatura dira sa imong kalawas. Di ba silang tanga, ambas sa tao, di dapat i-isolate ka kay nagamatsyag ka, no? Sang simptomas siya sang amo na masakit. Pero until mga 1900s panaog or pasaka mga kaaksyon, diri na nadiskubrihan sa mga Amerikano nga posible gali nga ang isa ka tao nga wala nagamasakit o wala sa ginamatsyag balang sintomas, ano, posible siya gali nga makalaton sa isa ka tao. Hanggang mo nagrahambal nila nga asymptomatic. Asymptomatic carrier sang typhoid fever na. Di pagkabalo sa mga tao to nga mo niti, nagpanik man sila mga kaksyon. Do parehas man dilibra na sa natabo sa Pilipinas. Paghambal nila nga may ara sa nga asymptomatic sa COVID-19. Madamo sa mga tao nga nagpanik, di ba? Especially tuig 2020 sa nagsulod na diri ang COVID-19 sa Pilipinas, di ba? Ang kada tao nga masalabuhan nila nagahalong gyud, di ba? So miskan subok mga kaksyon dapat maghalong kita, ha? Kay ti butang nato na ginaigo ang mga may edad, no? Kung ikaw yahubin, malagaw ka dira, ti butang ta wala ka maging batsyaga pero asymptomatic ka. Pagpauli mo dira sa inyong kabalay, may ara ka dira sang lola kag lolo mo na kag kun butang tabi ang imo dira bing ang imo dira nga amay kag iloy ara na sa edad bing 60 pasaka na. Posible mo sila kalatnan, wala ka tuod nga gabatsyag sa mga sipon dira kag gilanat. Pero pinaagi sa pagdaho mo sa isa ka butang dira nga wala mo gin sterilize. Ti amo to giduyatan yaman mga doorknob mga kaaksyon. Posible nga ikaw ang imo dira yang kuan na imo dira yang lolo kag lola mama kag papa mo posible nga mabutang ang ila ka buhi sa peligro na. So parehas man din sa mga kaaksyon, sang maglapta ining typhoid fever dito yung mga kaaksyon sa pungsod Estados Unidos. So muna ginpilit niya nga mag-ubra bilang kusinera at isa sang iya nga sitwasyon nga nagresulta sa pagka-expose ang madamo nga mga tao mo sa masakit. Sa tuanay hindi pagid kilala ining typhoid fever kag ginatun-an pa lamang ang maayo nga bulong para diri, ha? May mga idea na gid man mga kaaksyon ng iban nga mga states, ano, sa Estados Unidos, pero may ara pag hindi sa mga areas nga wala pa yan nakahibalo kung ano ini nga typhoid fever. Ti isang kamot isang una wala pa sa internet mga kaaksyon Tagjutay pala sa mga tao ang may ara sa radyo. 1900s usually mga kaaksyon, di ba? Radio, ano? So, amo na nga do kadugay balayang maglapta sa impormasyon. Ti ang ginasandigan sa mga tao sa una magluwas sa radyo ining newspaper, di ba? Ti sano pa bala makaabot sa mga newspaper dira. Especially kung ikaw ga-star sa nabukid dira nga parte sa Estados Unidos. So, amo na kung nga nangin madasig ang paglapta sang typhoid fever. Ini mga kaaksyon, wala pa niya magtuhaw ang ginatawag naton nga Spanish flu, no? So, ini yung mga kaaksyon na typhoid fever pa lamang. 1900s, no? So, muna mga kaaksyon, kung nga madamo sa mga tao ang naglain nila pamatsyag, kag sila ang nagkalamatay. So, ini sa mga kaaksyon, tungod sa investigasyon, kag nagwagid yung mga kaaksyon sa resulta, sa investigasyon, nga siya ang ginhalinan kung nga madamo sa mga tao ang nagmalasakit ining sa typhoid fever, siya ang ginpuwersa nga i-isolate sa mga otoridad kag napatay sa halos 3 ka dekada nga isolation. Grabe nga isolation mga kaksyon. Hindi ba sa ma-remember nyo mga kaksyon kung ikaw gano'y dirabi na close contact ka before sa COVID-19 biskan pag nga negative result mo sa swab test, dapat kumpletuhon mo gid ang 14 days. Kung nag-positive ka, butang ta, mayara ka sa 14 days man nga quarantine, di ba?
Because sa 14 days mga kaakson, sigurado gid nga wala na dira sa imo ining virus. So amo na kay bante ko pag ikaw dira nag-positive nagwa ka, posible nga i-expose mo mga kaakson ang kabuhi sa iban nga mga tawo sa COVID-19 kiti positive ka no. Pero gali kay ini mga kaakson tungod kay ang mga tawo labi na gid ang mga experts sa amo na sa siniga panahon. Wala pa sa ideya kung ano ba lang nami kag insakto ka bulong sa sining typhoid fever. Ti amo na naglawig ang isolation ni Mary Malon. Ay kaluoy man ni sa iya man. Grabe nga pag-isolate sa iya no. Halos 3 kadekada. Masuling ka nga halos 3 kadekada, basi 25 years, 26 years, 27 years, ano? Ang saklap mga ka-action ko naglabot 29 years, di ba? So muna, ang isa sa mga rason, kung nga, siguro napatay ining si Mary Malon tungkol guro nga na-depress na siya, ano? Kay man ni siya napatay November 11, tuig 1938, sa edad na 69. Tibutang natin, buinan, tabi ang edad niya 25, siyang napatay siya 69. Siguro ba si ara sa mga 40s nga edad, ano? Saan siya ang gin-isolate. Daw di na siya gani, isolate matawag ta, naduging preso na gini saya. Kinahadlok na mga tao Kay Bante, kung ikaw bidira, kung ikaw na ang nag-serve dira bi sa iya pagkaon, nagahatag ka sa distansya, no? Siguro masibala ang mga kutsara kag iya mga tinidor, nagadamo dito sa presuan, kaya nahadlok sila kakwaon, no? Basin napatay ba sa tungod sa mga basura bala? Nagdamo to sa iyang presuan o sa iyang isolation room, ano? So anyway, muna mga ka-aksyon, ang isa sa aton nga mga history sa mga adlaw, March 27, tuig 1915, gin-aresto si Mary Malon tungod sang iya makalalaton nga masakit, amo na sa ginatawag naton nga typhoid fever. So dapat maghalong gid kita mga ka-aksyon. Kaya basi malabali joke man ni tuod, ano? Kaya basi pagkatapos ang COVID-19, basi ko may ara naman sa COVID 2022. Gwasa na the festival, no? COVID 2022 brought to you by... Anyway, magkatambiyaw kita mga ka-aksyon sa ato na rin ang mga ka-aksyon ka nagkomento na rin sa ato nga Facebook Live. Sa kay Roberto Ducado, mayong aga Action Johnny, thank you so much. Same man sa imo. Kay Leia Joanne Lagdamat, isa man na ka mayong aga sa imo, ha? Uy, si Jinky Dialagdo nag-comment ba diri, ha? Happy Blessed Sunday, kagawad Action Red, kag kay Mr. B-Boy Villasor, Vanessa Mayo, and Doc Matt Mayo, Noel Amar, Lily King, Alma Olegon, Alex Montesa, Mileli Oligo, Michael June Season, and to all nga pamilya ko dira sa may barangay Pandanon, Don Salvador Benedicto. Salamat kid from Arizona, USA. Thank you so much. Maria Phil Lobaton, good morning Sir Johnny, pakitabyaw ko lang sa kay Samuel Lobaton sa akon bana. Marilo Travilla Catino, good morning Action Red. Okay, ginapukaw ko lang si Ara and Mikay. Marilo Travilla Catino, good morning dira sa inyo, ha? Kay syempre sa kay Franklin Tiloyo, nga nagatanaw man sa aton nga Facebook Live. Maricel, good morning sa kay Telma Pehida, Emily Pederizo, Sibonga family, kag Sabudugo family, sa Hacienda Conchita Cosculuela, La Castellana, Barangay Sagang. Ang agad rin sa inyo, ha? Kag syempre, may pahabol siguro, ano, watching from Athens, Greece. Demrose Belo Gulaha, mayong aga sir. Kag syempre sa kay Leia Joanne Lagdamat Hana. Good morning Action Red Monitor, kami diri sa Teresa
Okay. Monitor kami dari halin sa kay Teresa Rizal. Okay, thank you so much, ha? Sa mga ka-aksyon na yan, ang atong mga jokes, buka aga sa atong nga programa, Johnny Tango Rides Again. Eksena sa eroplano, nagreklamo si Johnny Tango kay kagina pa siya nag-order sang kape sa attendant. Wala pagihapon nakaabot ang iya gin-order nga kape. Bakit? Miss, ano man to yung inyo nga serbisyo yaman? Nano ni man? Hasta subok yaw, wala pa yung gin-order ko yung nga kape. Hindi ka lang magkape, sir. Hindi lang. Ano? Hindi na lang ko yung magkape? Kamu yung pati ka pamangkot sa kong kagina kung mag-order ako sa kape o hindi? Tapos, hindi na lang yung kape? Hindi na lang. Kabalo ka, sir. Baka palahin din sa imo ang kape. Hindi ka na lang gani magkape. Ano? Hindi na lang ko magkape. Hindi ko kansindi sa inyo, Ano ang ara sa kape nyo nga hindi ako mag-order sa kape nyo ginabaligat dre sa aeroplano? Ha? Kaya man, sir, guba ang makina sa aeroplano ang ginasakyan natin sa mga. Masibad na rin, sir, kako mag-inom ko pag isang kape. Makras kita subong? Kay guba ang makina sa aeroplano mo na? Sir, kita mo, wala ka pa nakakapi ha? Pwede ka na narabiyos ka na? Hindi. Makras sa aeroplano, galing makras. Sos na, ano na yaman? Wala pa gani makras sa aeroplano. Kulbaan ka na? Dakila naman! Amo na mga kaksyon, thank you so much, Jenny, sa iyong mga joke, ha? Taga-barangay Mandalagan. Dapat ko nun, di siya magkape kaya masin nervyoson pagin siya, ano? Kaya mo to, wala pa gani kape, nervyos sa sa'yo, no? How much more na kayo dum siya kape? Basi magkirig-kirig nila ka magtumba, wala pilas, no? Next na ito ka joke, mga ka-action, matapos sa kay Jenny, sa kay Rogelio, dira sa barangay Estefania. Eksena matapos ang eleksyon ng ating si Lolo LeBron James, kay napirdi siya, miskan pa nga siya ang nagapanguna sa survey. Wow! Hindi ko yung babatod ang ako nagakaperdihan niya. Hindi ko yung babatod dyan Lolo LeBron, dapat mong iya ka batudon ang kabatuuran para makamove on ka na. Padalagan ka naman dasun bala. Kanamay kaya mga manadyan no? Papadalagan ko na siya nga eleksyon. Kamalo ka na ganyan. Ikapito ko na rin kapadalagan. Ikapito na dyan Sorry, Lolo LeBron. Nalipat ko, abi. Ikapito mo na rin padalagan. Galing, no? Kag sinasun niya, ikawalo mo na kapadalagan. Hindi ko ginawa magpati sa resulta sa eleksyon. Kung nadagdag sila sa kwarta, nagdagdag man ko sa kwarta. Di nga na pwede pa, kuya. Naglibugin ang ulo ni Lolo LeBron James kung nga napirdi siya sa eleksyon kay halos kumpleto man ang iyang preparasyon. Naghatag man ako sa kwarta. Namo man sa tarpulin ko. Kaga sa duwa ka survey, kapaguna man ang pangalan ko. Nga pwede pa kuyaman. Kabalo ka, Lolo LeBron James. Gindaya ka. Gindaya ka. Anong bot mo sila dyan gindaya nilang resulta sa eleksyon? Amo na kung gaan na perdi ako? Amo na dyan Hindi, Lo. Wala ka gindaya sa resulta sa eleksyon. Gindaya ang resulta sang survey. Ginpaasa ka?
ginpahasa kanila nga daog ka, Lolo Labron James. Amo na gali. Gandaya gali ang sorbet. Dakila naman! Next, nato nga joke mga kaksyon. Thank you so much, Rogelio, sang Barangay Estefania. Iksena sa sulod sa eroplano, nangakig si Inday nga stewardess kaysa nag-istorya ini sa isa ka pasahero. Nag-agi si Johnny sa iya likod kag may nabatsagan ini nga malaba kag matig ang isa ka butang. O wala nun eh. Ano ka bata? Ano yung mga pangalan? Kanya nga daw ginakorog-korog ka ginahaw. Ako si Rugo, ma'am. Ginakulbaan ko. Kabulukan isang una na kulbaan ko mag-isakay sa aeroplano. Kanya dalo ko sa lupad-lupad. Kabalo ka ha? Ang phobia sa ato na napaminsaron. Abi, tinawi lang bala nga magpakaisog ka? Lalaki ka bala, dapat ato bangon mo na isog ka kay lalaki ka. Samtang nagahatag sang advice si Inday nga stewardess sa isa ka pasahero nga si Rugo, nag-agi si Johnny sa iya nga likod. Wala. Dumidyo kutok ang alagyan. Mapa-CR ko balanay. Excuse me, ma'am, ha? Excuse me. Dali lagid ka baagi ko sa likod mo, ha? Sus Mario Sepa, may nagsakit sa akong galikod. Laba kag matiga nga bagay. Ano to, mister? Nga sakit mo yung imo sa akong likodan, ha? Ginhangod mo gito siguro, no? Ginhangod mo! Pasensya gid, ma'am, ha? Hindi ko hungod ga magsagid. Sorry, gid. Siguro manyakis ka, ano? Manyakis ka nga tawa. Gilbagid mo gid ang imo nga laba nga bagay nga tiga sa ako likodan. Nabatsagaan ko, gid. Nabatsagaan ko, gid. Hindi ko yaman yakis, mama. Ang nabatsagan mo yung nga laba, kag pusil to. Ari bala kay ipagwa kong pusil, ari ho, nana. Pusil ho, isa kuya ka hijacker, ma'am. Hijacker. Hindi ko yaman yakis. Awa! Hijacker ka gali. Abi ko manihakis ka. Dakila naman! Next na to nga joke, mga ka-action. Yan na. Alin naman niya sa may Barangay Banago. Iksana sa isa ka grand rally. Samtang nagahambal ang kandidato nga si Johnny para iniya sa senador nga posisyon. Gulpila ka nagtindog si Lolo Labron kag ginhambalan ini nga maguntat na. Hindi nyo pagkalipatan ang ako na piliedo. Johnny Tango Kalimot. Numero 69 sa inyo mga balota. Mag-serbisyo sa inyo liwat. 24 oras. Ay, sir! Ay, pag-untat na! Hindi na makagyapon pagbotohan! Sus, nga naman itong ginampal mo, Yelo Man. Mauyak ito sa mga tao nga rin sa atin nga palibot. Hipos lang bala, Lolo Labron James. Kayo di ba ko magbuto sa iyayapo ko raga? Dali lang gid, dali lang gid. Hindi mo kuya pagbutuhon, Yelo How? Kali ko magdaog kaliwat, magurakot ka maghihapon. Amo nagbati-bati ko sa iba, mapariilig ka senador, ka magurakot ka naman, ha? Pork barrel, amo na. Oo, nangurakot ako, Yelo. Ginaamin ko na. Pero sa tanan nga mga politiko, ha, ako lang yan nag-aamin sa ilaya, ha.
honest ko yung politiko. Kurakot ko, ginamin ko na. Gali, honest ka, no? Ate, sige, butuhon ka na lang ka. Dakila naman! Thank you so much sa mga kaaksyon sa inyo kapag tutok sa atong programa ng Johnny Tango Rides Again. Ini sa liwat si Aksyon Red Salgado. Sama-sama tayo Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio.